Iloilo City ginpaidalom sa General Community Quarantine with heightened restriction. Epektibo subong nga adlaw tubtob Octubre 31. Subong nga adlaw epektibo na ang pagpaidalom sang Iloilo City sa General Community Quarantine status with heightened restrictions. Ini ang magalawig tubtob Octubre 31. Ini ang sandig sa ginpagwa nga pagsulundan gikan sa National Interagency Task Force. Liwat nga magabukas ang pila ka mga establishmento kag negosyo sa syudad. Kainas sang aga, nagpagwa na sang pahayag ang alkalde nga indi gid magkampante sa pagpanubo sang quarantine classification. Kinahanglan sa gihapon ang doble nga paghalong. Gani pila sa mga Ilonggo ang nakulbaan sa gihapon bangod sa padayon nga pagsaka sang COVID-19 cases. Ginpakigbay ni Michelle de la Cruz, 42 anyos, nga nagabiyahe lang ini kun importante nga transaksyon lang ang kinahanglan tapuson. Do ginakulbaan, man tani kami nga magkadto diri sa city. Kung di lagi importante tani nga mga transaksyon, hindi kami magpasiti kasi pinakulbaan man kami magpuli nga makadarabla kami virus sa among pamilya. Pahanumdum ni De La Cruz nga sundon sa gihapon ang minimum health protocols agod maproteheran ang kaugalingon kag pamilya. Magtuman gid kita sa protocol nga ginapamando sang taga-health kag sang aton nga government mag proper hand washing, kinanglan gamas gid kita. Kag magpuli sa balay, maligo, gid hindi kita na madiretso sa ton nga mga kabataan kag sa upod sa balay. Para syempre hindi mahalungan man naton sila Para naman sa 70 anyos nga si Elizabeth de la Cruz nga isa na ka senior citizen. Magluwas sa pagsunod sa mga protocol, importante man nga fully vaccinated na ini. Tama, gid ka importante, ma'am. Ako nga senior citizen, abi mo, ma'am, kung lang ko adtuan, importante, hindi ko magaling sa balay. Mura na. Tapos ang mga kabataan, kung ginhambalan, kung hindi sila obra kalagaw, kay delikado. Secure ka man bala nga kung latnan, kaka-virus, hindi severe. Subong ginpaidalom ni Mayor Treñas ang 22 ka mga kabaranggayan sa granular lockdown, santo sa Executive Order No. 112-113. Panugyan sang alkalde nga hindi magkampante nga ginpanubuan ang quarantine classification. Kinahanglan sa gihapon sundon ang minimum health protocols. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Syudad sang Iloilo lakip sa finalist sang Galing Pook Awards. Tuman ang kalipay ni Mayor Jerry Treñas nga isa ang Iloilo City Government sa ginkilala nga may pinakaaktibo nga local government unit sa pagpakigbato-batok sa COVID-19 virus. Ang syudad ang nalakip sa finalist sang Galing Pook Awards bangod sa madamo nga mga pumuluyo ang nabuligan sang COVID-19 responses. Pila sa mga programa sang lokal nga pamunuan, amo ang Uswag Rolling Store, Uswag Community Kitchen, Uswag Kitchen Patrol, paghatag sang palangabuhian sa mga Uswag Sewers kag Ilonggo artist, paghatag sang bulig sa mga Ilonggo nga lubos na apektuhan sang lockdown, pinaagi sa pagpanagtag sa mga relief goods kag financial assistance. Nalipay ko nga finalist man ang syudad para sa Galing Pook para sa mga COVID responses ng syudad. I think these are recognitions of what the Ilonggos did during the pandemic. Magluwas dirigin dayaw man sang national government ang madasig nga vaccination rollout sa syudad. Mas mataway nga proseso pagbukas sang walk-in vaccination para sa mga pumuluyo kag indi residente sa probinsya kag syudad sang Iloilo ang libre nga makapabakuna. Kahapon nga adlaw Setyembre 30, kapin 3,061 ang nabakunahan sa 4 ka mga mega sites. Mahimo pagpadulong sa University of San Agustin, Festive Mall Mega World, SM City, kag Robinson's Mall Haro. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Khesha Pornam Ramachandran ginpabilib ang mga Ilonggo fans apisar wala sila nakuha ang back-to-back win sa natapos nga Miss Universe Philippines 2021. Khesha Pornam Ramachandran ginpabilib sa gihapon ang mga Ilonggo fans apisar wala sini nasungkit ang corona sa natapos nga Miss Universe Philippines 2021. Ginbantayan ang live coronation nights ang MUPH 2021 kagabi, Setyembre 30, kung sa diin 28 ka mga maanyag nga kandidata gikan sa nagkalain-lain nga probinsya kag syudad sa pungsod Pilipinas ang nagpaindis-indis agud masungkit ang titulo nga Miss Universe Philippines 2021. Apisar nga wala nakuha ni Khesha ang back-to-back win, proud sa gihapon ang pila ka mga Ilonggo fans nga ginrepresenta sini ang Iloilo City sa national pageant. Ginkurunahan bilang second runner-up si Steffi Aberasturi sang Cebu Province.
First runner-up si Maureen Krista Robelwids sa Pangasinan. Miss Universe Philippines Charity si Victoria Velasquez Vincent sang Cavite. Miss Universe Philippines Tourism si Katrina Dimaranan sang Taguig City. Kag Miss Universe Philippines 2021 si Miss Cebu City, Beatrice Gomez. Si Gomez ang opisyal nga mangintiglawas sang pungsod Pilipinas sa palaabuton nga Miss Universe 2021 nga pagahiwaton sa Israel. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.